Mga puso, masobra 1,000 ka mga pamilya sa Western Visayas get evacuate bangod sa mamunog nga pag-ulan. RDR MC6 ginapanuginan ang mga pumuluyo nga ipaiway ang pagbiyahe subong nga tigkalalag. Ini gitutukan ni Zen Kilantang. Wala untat ang pagbubo sa mamunog na ulan humaling kahapon gani pila sa mga probinsya sa Western Visayas ang naka-eksperyensya sa pagtaas ng tubig. Ginkansela man ang klase sa pangpubliko kag pribado nga eskwelahan sa madamo nga lugar. Diri sa Iloilo City, suspendido ang klase sa tanan nga level samtang wala naman sang opisina sa Iloilo City Hall subo nga hapon. Sa records ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6, 16,991 na ka mga pamilya sa rehiyon ang naapektuhan bangod sang epekto sang bagyo Paeng. Apektado sang pagbaha ang Banga, Libacaw, New Washington sa Aklan, Banwa sang Kulasi sa Antique, Maayon, Kwartero, Hamindan, Mambusaw, Tapaz sa Capiz, Pasig City sa Iloilo kag Calatrava, San Carlos City, IB Magalona kag Sipalay City sa Negros Occidental. Sa subong mayara na sang 1078 ka pamilya nga ginpang backwit sa 30 ka evacuation centers. Probinsya sang Aklan 172 ka mga pamilya composed of 733 ka mga individual. Aton nga probinsya sang Capiz medyo madamo-damo man, 233 composed of 624 ka mga individual. Kag amo man sa probinsya sang Iloilo 189 ka mga pamilya, 702 ka mga individual kag sa may Negros Occidental mostly preemptive evacuation man ini sila kag naka-learn sila sa experience nila during Typhoon Odette kung sa diin grabe dito ang pagbaha. Lima ka mga trabahante sang kontraktor sang Halaor River Multipurpose Project nga na-stranded gin-rescue sang Kalinog MDRRMO sa Barangay Agkalaga. Samtang nag-anunsyo man sang pagbukas sang gates ang Moroboro Dam sa Dingle. Inang gintunaan man sang paglapaw sang tubig sa Kalikwang Sinibaan Bridge, gan hindi ini maagyan sa mga motorista. Sa Ahoy, Iloilo, pilaman ka barangay ang ginbahaan. Ang MDRRMO gani sang Banwa upod sa BFP kag PNP ang nagpatigayon man sang rescue operation sa mga nabahaan. Ginbaha man ang pila ka mga lugar sa Antique. Sunod sa Antique PDRRMO, labi nga ginamonitor ang mga Banwa sang Hamtik kag Sibalom sa diin madasig ang pagtaas ang tubig. Ginamonitor man ang tubig baha sa San Jose. Possible sa karon ang karsada gikan sa San Joaquin Iloilo pa Antique vice versa. Apang abiso sang PDRRMO nga magdoble halong ilabi nang nagaagi sa nabukid nga bahin kag kun mahimo magagi na lang sa coastal area. Sa subong wala man sang may na-record ang ahensya nga casualty sa rehiyon samtang padayon ng rescue operation sa mga residente. Ginapaabot nga madamo sang pumuluyo ang magapauli sa tagsa ka probinsya agud mag-obserbar sang tigkalalag apang panugyan sang otoridad likawan anay ang pagbiyahe bangod tuman ka delikado. Maglikaw anay sila sa pagbiyahe, magpuli sa ila sini nga mga probinsya para mag spend sang ilang long weekend. Kay ti bala natong tigkalalag sa subong damo nagapauli, but subong daan ang aton nga mga national roads may mga unpassable kita pakadto sa may Capiz ang aton nga Roja City, hindi siya accessible to light vehicles, even ang aton nga probinsya sang Aklan. So ang iba nagalibot gani diri sa may San Joaquin, lusot sa Antique, lusot dito sa Nabas kung magkanto sila sa Kalibo. Pero gina-discourage gid naton sila nga magbiyahe kay tama pa kadelikado pagbasi mas stranded lang sila sa tunga sang dalan. Samtang ginpasiguro naman sang DSWD6 nga may bastante nga family food packs kag non-food items ang igahatag sa mga naapektuhan sang bagyo. Naglabot na sa 297,007 pesos nga balor sang assistance ang nahatag sang ahensya sa mga apektado nga pamilya, partikular sa Capiz kag Aklan. Ini tanan naka-distribute sa nagkalain-lain ng mga LGUs diri sa isla sang Panay kag sa Guimaras. Muna gani nga ginapasiguro naton sa aton mga kasimanwa, no? Nga ang DSWD ari para sa inyo sa sininga sitwasyon. Naka-proposition na ang 51,581 family food packs sa mga warehouse ng ahensya agud i-augment sa mga kabanuhanan sa rehiyon. Upod kay Hans Disierto, Zen Kilantang, One Western Visayas.